Domingo, tuig sa ordinaryo nga panahon. For the souls of Gregorio Patria Jr., Consejo Patria, Gregorio III, kag Joel Patria Sr., offered by Ledesma family. Prayers for the souls of Ora Kamangunan, Supremo Kamangunan, offered by Mila Robledo. For the souls of Luciano Argente, Carmen Argente, Jerry Argente, Lando Argente, kag Luis Argente, offered by Mr. and Mrs. Carmelo Argente and family. For the souls of Leonardo Talanas Sr., Teresa Talanas, Jesusa Talanas, kag Lunela Kamangunan, offered by Luneda Hualde. For the souls of Rodrigo Escarrera, Corazon Escarrera, Rogelio Escarrera, Isidro Escarrera, kag Ana Escarrera, offered by Leah Sabidalas and family. For the souls of Luisa Tabuyok, Matias Tabuyok, kag Francisco Tauro, offered by Tauro family. Prayers for the soul of Salvacion Sayo, offered by Connie and Venus Sayo. For the souls of Leonardo Talanas Sr., Teresita Talanas, Jesusa Talanas, kag Lunela Kamangunan, offered by Bilyasa Talanas family. For the souls of Delphin Sr., Dolores, Nilo, Delphin Jr., Teresa, Nerio kag Josefina, offered by Nancy Cervantes. For the souls of Archie Capauan, kag Willie Boy Cervantes, offered by Nancy Pauan. For the souls of Stanislao Pison, Victor Pison, Herminia Tianyo, Armando Tabuyok, kag Juan Tabuyok, offered by Pison family. For the souls of Josep Jr., Janet Pison, kag Julex Pison, offered by Eliza Pison and family. For the souls of Apolonio Gamarcha Sr., Apolonio Gamarcha Jr., Serena Gamarcha, Puras, kag John Ray Puras, offered by Mr. and Mrs. Jillian Gamarcha and family. Thanksgiving is offered to Drake Matthew Paranpan on his 4th birthday last January 10, offered by Paranpan Tabuyok family. Thanksgiving is offered to Aida Tauro on her 78th birthday last January 11, offered by Fidik Bigona and family. Thanksgiving is offered to Roslyn Tabuyok on her birthday last January 12, praying for good health and more blessings, offered by Edwin Tabuyok and family. Thanksgiving is offered to Julieta Gabito on her 74th birthday today, January 13. Prayers for the fast recovery of Lola Gertrudes Pison, offered by Gracia Pison and family. Thanksgiving is offered to Mr. and Mrs. Judith Tabuyok and family, good health. Prayer for the fast recovery of Jonah Salem, offered by Salem Kamangunan family. Kaya itong mga sponsors, Mrs. Evelina Salem and family, Mr. and Mrs. Grace Ledesma and family, Mr. and Mrs. Julius Marie Belleza and family, Mr. and Mrs. Maribel
kag Mr. and Mrs. Annabel Sayo and family. Pagkatapos sa panahon sang Pasko, makita naton si Jesus nagasunod sa pagbantala sang maayong balita. Sa iya nga misyon, ginupdan siya sang mga gitutunan nga nagsunod sa iya tungod sang pagpanaksi ni Juan Bautista. At tulong sang Dios nagapakilala nga ang Ginoo nagapanawag sa mga tao nga iya paghahatagan sang misyon. Katulad ni Samuel sa nauna nga balasahon, kag sa Ebanghelyo, si Andres, kag sa iya kaupod, kag si Simon Pedro, kabay pa, kakitaman, mangin instrumento, sang pagpalapit sang aton sa Ginoo. Ang aton celebrante, amo si Reverend Father Julius Jacobres. Palihog magtindog ang tanan. Upod sa aton mga intensyon, magasugot kita sa aton selebrasyon sa ngalan sang Amay, sang Anak at sang Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Ang damangin tapos kita sa pagselebrar sa Santos nga misa, kilalaho naton anay ang aton mga sala. Tanan, nagakonfesar ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Kag sa inyo mga utot, kaya nakasala ako matuod sa unahuna, sa pulong sa buhat kisa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa kundako nga tud nga sala. Busa nagaampo kay Santa Maria Berhen gihapon, sa tanan nga mga iles kag mga santos. Kag sa inyo mga utod, igampo niyo ako sa aton Ginong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga mahagahom kag sa napatawad na aton mga sala. Tuwiti ang kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen.
sa Diyos sa kahitaasan. Mga muyo kita, o gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Ikaw nagakahom sang langit kag sang duta, kag ikaw man ang amon Ama, ipamating amon mainit nga pagpangamuyo kagatagi kami sang pagidait sa sining amon panahon. Inapangayo namin ni sa imo, bagi ka Hesus Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagbasa gikan sa nahauna nga libro ni Samuel. Sadto nga mainadlaw, si Samuel didto nagatulog sa santuaryo. Dinyadto didto ang kaban sang kasugtanan sang Dios. Samtang nagasiga pa ang suga, didtong Ginoo nagtawag kay Samuel, kag nagsabat siya, "Yari ako." Dayon nagdalagan siya pakadto kay Eli,
nga nagsiling, gintawag mo ako, kag karon yari na ako. Pero si Eli nagsabat, wala ako magtawag sa imo. Balik ka sa imo higdaan, kag magtulog. Gani si Samuel, nagbalik kag nagtulog. Ang Ginoo nagtawag liwat kay Samuel. Kag ang bata nagbangon, kag nagkadto kay Eli, kag nagsiling, gintawag mo ako, kag yari naman ako. Pero si Eli nagsabat, anak ko, wala ako magtawag sa imo. Balik ka sa imo higdaan, kag magtulog. Si Samuel wala pa makakilala sa Ginoo. Kaya ang Ginoo wala pagid makahambal sa iya. Ang Ginoo nagtawag kay Samuel sa ikatlo nga bes. Kag nagbangon siya, kag nagkadto kay Eli, kag nagsiling, gintawag mo gid ako, kag karon yari ako. Dayon natalupangda ni Eli nga ang Ginoo amo ang nagatawag sa bata, gani ginsingganan niya siya, balik ka sa imo higdaan, kag kun magtawag siya liwat sa imo, magsiling ka, maghambal ka, Ginoo, ang imo alagad nagapamati. Gani si Samuel nagbalik sa iya higdaan. Ang Ginoo nagabot kag nagpakilala sang iya presensya, kag nagpanawag subong sang iya ginhimo. Samuel, Samuel. Si Samuel nagsabat, maghambal ka, ang imo alagad nagapamati. Si Samuel nagdako, kag ang Ginoo nagupod sa iya, kag ang tanan nga ginsiling ni Samuel ginpamatud-an niya. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Yari ako, o Ginoo, sa pagtuman sang imo binubuot. Yari ako, O Ginoo, sa pagtuman sang imo binubuot. Ginbatak niya ako, gikan sa makatalagam nga buho, gikan sa lunangon nga buho, ginpahamtang niya ko sa dako nga bato, agod indi maano. Kaginpaligon niya ko, bulahan ng tao, nga nagasalig sa Ginoo, nga wala nagadangop sa mga Diyos. Yari ako, O Ginoo, sa pagtuman sang imo binubuot. Ang imo mga mando, yara sa akon, yara sa libro sang kasuguan, daw anong kaluyag ko sa pagtuman sang imo binubuot, o Diyos ko. Yari ako, O Ginoo, sa pagtuman sang imo binubuot. Ginutan ko ang imo pagtulunan sa akon tagipusoon. Sa pagtilipon sang tanan nimo nga mga tao, o Ginoo, ginsugid ko ang maayong balita nga ikaw nagaluwas. Ikaw bato ngang hindi ako maguntat sa pagsugid sini. Yari ako, O Ginoo, sa pagtuman sang imo binubuot. Wala ko gintago ang balita sang kaluwasan sa akon kaugalingon. Ang imo pagkamatutom kag pagbulig ginasugid ko sa gihapon. Sa pagtililipon sang tanan nimo nga mga tao, wala ako maghipos na hanungod sang imo mapinadayunon nga gugma kag pagkamainunungon. Yari ako, O Ginoo, sa pagtuman sang imo binubuot. Pagbasa gikan sa nauna nga sulat ni Pablo sa mga taga-Korinto. Mga utod, ang lawas ng tawo hindi para sa pagpakighilawas,
kundi ang iya lawas para sa Ginoo, kag ang Ginoo para sa iya lawas. Ginbanhaw sang Dios ang Ginoo, kag paagi sa gahom sang Dios, pagabanahon man niya kita. Nakahibalo bala kamo nga ang inyo mga lawas, bahin sang lawas ni Kristo? Ang nagahiusa sa Ginoo, mangin isa sila sa Espiritu. Likawin ninyo ang pagpakighilawas, ang iban nga sala nga nahimo sang tawo, wala sing kahilabtanan sa lawas. Pero ang tawo nga nagapakighilawas, nagapakasala batok sa iya kaugalingon nga lawas. Wala bala kamo makahibalo nga ang inyo mga lawas templo sang Espiritu Santo nga ginhatag sang Dios sa inyo, kag ining mga espiritu nagapuyo sa inyo? Hindi na kamo inyo, kundi iya kamo sang Dios. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Nakita namon ang Mesiyas, ang Kristo nga paagi sa iya, nagabot ang grasya kag kamatuoran. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Malasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. Himaya sa imo, O Ginoo. Sang madason nga adlaw yadto dito liwat si Juan kag ang duha sang iya mga gintuton-an kag sang nakita niya si Jesus nga nagalabay nagsiling siya, yari ang kordero sang Dios. Ang duha niya kag gintuton-an nakabati sang pagsiling niya sini kag nagsunod sila kay Jesus. Nagbalikid si Jesus, nakita niya sila kag nagsunod sa iya. Kag nagpamangkot siya sa ila. Ano bala ang ginapangita ninyo? Nagsabat sila. Sa diin bala ikaw nagapuyo, Rabay? Ini nga mga tinaga nagakahulugan manunudlo. Nagsabat siya, kari kag tanawan ninyo. Gani naglakad sila upod sa iya kag nakita nila kung diin siya nagapuyo. Kag nagpabilin sila upod sa iya sa sadtong adlaw. Mga alas 4 na sadto sa hapon. Ang isa sang duha ka nakabati kay Juan nagsunod kay Jesus. Amo si Andres nga utod ni Simon Pedro. Sige layon ginpangita niya ang iya utod ni si Simon kag ginsugiran niya siya. Nakita namon ang Mesiyas. Ini nga tinaga nakahulugan Kristo. Dayon gindala niya si Simon sa kay Jesus. Si Jesus nagtulok sa iya kag nagsiling, ikaw si Simon, anak ni Juan. Pagahingalanan ikaw, Kefas, na kung sayuron Pedro o kon bato. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Ginoong Hesu Kristo. Mga utod sa aton pagpamalandong kuhaon naton ini sa Ebanghelyo naton subong sa aton nga ikaduha nga Domingo sang tuig sang ordinaryo nga panahon, pero kuhaon ko lang ang mga tinaga nga kung sa diin makita naton sa katapusan nga bahin sang Ebanghelyo. Ang sa gilayon ginpangita ni Simon ang iya ginpangita ni Andres, no? Sa gilayon ginpangita niya ang iya utod nga si Simon
kaginsugiran niya siya, nakita namon ang Mesiyas. Ano ini ang ining malipot nga tinaga nga kung sa diin nagpakita kung paano ginpaambit ni Andres kay Simon nga nakita nila si Jesus. Ang imo experience sa Dios, natamaan ka matuod-tuod, nagatulod sa imo nga ipanugid mo man sa iban nga eksperyensya mo sa Dios. Kagamo ini ay ang sama-sami ang nadula na sa aton, no? Kay bangod wala sang mga kahigayunan ukon wala sang mga okasyon nga kung sa diin magapaambitanay kita sang aton eksperyensya sa Dios bisan sa sulod sang balay. Aha. So kay amo ini ang ginhalinan nga nagtubo ang magagmay nga Kristohanon nga katilingban sa sadtong tion sang nagasugod pa lang ini. Ang kada isa nagsinugiray sang ila eksperyensya sa nabanhaw nga Kristo. Kag paagi sina ang ila istorya paagi kay Kristo nag-inspire sa isa kag isa. Amo ina ang gusto naton padayunon sa aton katilingban. Kagayhan amo ina kung lang taon naton ang tinutuyo sa aton simbahan nga magatukod sang magagmay nga Kristohanon nga katilingban sugod sa pamilya kag na sentro sa pulong sang Dios kay dira magasugod ang pagpaambitanay naton sang aton eksperyensya sa Dios. Nagahatag sang okasyon kay kun pabayan lang kag sa aton mismo kag ayhan basi mayara naman sa inyo sa pamilya mga tilion nga nagapaambitanay sang aton eksperyensya sa Dios. Si nanay naga-share sang iya nga debosyon, sang iya eksperyensya sa Dios, ang ila eksperyensya sa pamilya sang una kung paano ang Dios kag ang ila debosyon nagbulig sa pamilya, no? O kung si tatay man, no? Ayhan may ara na nga kahigayunan sa inyo panimalay. Pero sa masami nawala na hatagan na sang pagtamod. Sa bagay nga sa langas-langas nga istorya, no? Mas napasa pa sa henerasyon, sa madason nga mga henerasyon, hindi ang aton eksperyensya sa Dios ukon ang eksperyensya sa pamilya, sang eksperyensya sa pamilya nahanungod sa Dios, ukon eksperyensya sa pamilya kung paano ang ila debosyon sa Dios nagpulig sa pamilya, ukon ang personal nga debosyon sa aton katigulangan nagbulig sa ila nga pagtuo ang debosyon sa aton lola, ang debosyon sa aton lolo, ang debosyon ni nanay, ang debosyon ni tatay nga wala na napasa sa ulihing tubo bangod wala ini sang kahigayunan nga matigayon, no? Sa bagay nga mutosidin ko sa langas-langas nga istorya, mas napasa pa naton sa mga ulihing tubo ang mga istorya bala hindi sa Dios kundi nga dumduman mo na ako, kita mo na ang lunok na kita. Daw mas napasa ta pa no? Ako lang niya personal. Napasa ta pa nga amo inang mga eksperyensya naton sa mga bagat, no? O diri gito ayun mo, diri gito nga dalan nga nakita ko nga nagkasunod gid nga ga itas gid mo ang ano bla ang mga dalagko nga baboy pero ang baboy wala man itas mo, no? Diri gito gin bagat, no? So mga utod, akon mga example lang na, no? Nga kung sa ron amo pa na ang napasa naton sa mga ulihing tubo. Sangsa kung katon ebanghelyo pagkakita na yun ni Andres, ginpangita dayon si Simon, kag nagsiling siya nga, uy nakita pala namon si Jesus. No? Kung sa ron ang iya experience kay Jesus, ginpasa ya dayon sa iya utod, no? Kagamo ina ang ginatinguhaan naton sa sugod sa pamilya, sa panimalay, no? Si nanay nagasiling sa mga kabataan nga, di, no? Ay nagakatabo man ina, no? Pero pa sigihon pagid naton, no? Nga mas mangin bahin sa aton kabuhi ang debosyon sa Santo Rosario, ang debosyon sa mga kalag, no? Hindi na ko kasaulo, bisan pari na ko, hindi na ko kasaulo sang disenaryo, hindi na ko kabalo magmangadi sang disenaryo nga ginapangadi na ni Lula, no? Days before sang pista minatay. May libro kinasa, no? May talamdan kinasa.
mga pirasina. Although nga biskan hindi man ina, biskan lang ang aton personal nga eksperyensya sa Dios. Kung paano ang aton pagpangamuyo ginsabat sang Dios, kung paano kita ginpangamuyuan sang aton Iloy samtang nagabusong siya, nga nagpangamuyo siya sa kay San Vicente Ferrer, no? Napasa ta bala ina. No? Ang inang eksperyensya naton sa aton sa ulihing tubo. Sa pamilya lang na, sa pangkatiling banon, no, na ginasulit-sulit ko sa inyo sa diri sa San Rafael. Ano ayhan ang mga personal o kung pangkatiling banon ninyo nga eksperyensya na hanungod sa inyong patron ni San Isidro Labrador sang dito pang inyo chapel? Napasa bala ina sa mga ulihing tubo? Kung paano ninyo ginpatigayon ang ining magagmay nga katilingban ninyo dito samtang ari na kita diri subong, balaan bala ini sang aton mga ulihing tubo, aton mga choir, no? Kag ini nga aton eksperyensya subong manginbahin man nga iistorya naton sa mga masunod nga mga henerasyon sa katilingban sang pagtuo nga sa sining tion 2024 may mga children's choir kami nga may 3 kabilog di sa unahan kag ang isa nagakapot sang mic nga hindi gid pagbuyan. No? Bahin inaiyasang pagtuo ta kung paano naton ginadayo ang Dios sa Santos nga Misa. Di na ipasa na naton agud nga mangin inspirasyon sa madason naman nga katilingban sang pagtuo nga diri sa aton katilingban sa San Rafael. Siguro amo lang ini no. Ako niya personal nga mga nagaabot na sa akon pagpamalandong nga ginapaambit ko man sa inyo nahanungod sa sining bahin sang aton ebanghelyo nga pod sa diin sa pagkakita ni Simon ani ni Andres kay Jesus gin tawag dayon si Simon kag ginambalan nakita namon si Jesus, no? Kung sayuron ang aton eksperyensya sa Dios, no, hindi magpabilin lang sa aton kundi nga ipaambit naton, pero wala na ini sang mga kahigayunan kung paano naton patigayunon ini. Sa bagay nga mga istruktura sang aton simbahan nagahatag sa aton sang mga kahigayunan. Sa bagay nga muna taning handom, no, nga mga tukod sa mga magagbay nga Kristohanon nga katilingban sugod sa panimalay, no, agud nga mahatagan sang kahigayunan ang kada isa ang pamilya sa pagpaambitanay sang ila eksperyensya sa Dios kung may ara na gidban pabaskugon kung wala pagasugudan kag sang pagkatilingbanon nga pagtipon sa pulong sa Dios kag pagpaambit sang ila eksperyensya sa Dios, no? So gani nga ipangamuyo naton, no, nga magapadayon ini bangod kay dako ini nga bulig sa aton pagtubo bilang isa ka espirituhanon nga katilingban o kon katilingban sang pagtuo. Kay sa bagay nga ayhan ang aton eksperyensya nga aton lang personal eksperyensya kung ipaambit naton mangin inspirasyon man sa iban ang aton debosyon, no, sa suliton ko ang aton debosyon sa mga santos, no, ang aton eksperyensya kung paano na sa pahanungdan ni San Vicente Ferrer, sa bulig ni San Isidro Labrador kag sa aton man mga santos. No, kabay pa nga sa sining aton pagtililipon diri, kabay pa nga bisan sa sinilang anay nga pagtililipon naton sa sining Sabado sa anticipated mass naton mangin gikanan sang aton pagpakita sang aton pag-inspire sa isa kag isa agud nga magpadayon kita nga magtuo sa Dios kag nagapakita nga may mga eksperyensya kita sa Dios kag ginapasalamatan naton sa sining Santos nga Misa. Kagkabay pa nga tani matigayon ang pagtukod sang magagmay nga Kristohanon nga katilingban sugod sa panimalay diri sa aton katilingban sa San Rafael. Magtindog kita tanan sa pagpahayag sang aton pagtuo, nagatuo ako sa Dios Amay nga makagahom sa tanan. Magbubuhat sang langit kay sang duta. Igatuo ko sa Kristo ay anak nga bugtong nga aton Ginoo. Kung sa lang sa Espiritu Santo, ibunag ni Santa Maria Berhen, ginsakit sugod ni Poncio Pilato, ilang sa krus na patay kay ilubong, nanaog sa mga minatay, sa ikatlo kadlaw na banaw siya nagalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit kagilingkod sa tuo sang Dios nga Amay, makagagahom sang tanan. Gikan dito makaripasya luwat sa paghukom sa mga buhi sa mga minatay,
Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa patawaran sa mga sala, sa pagabanhaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Ipangamuyo naton nga bayaan naton ang daan nga pagginawi kag magtuo sa mayong balita agod nga ang kasanag ni Kristo magsilag sa aton. Sa dako nga pagsalig mga nawag kita sa Ginoo kay sa kada pangamuyo ang aton sabat, Ginoo pamatii ang amon mga pag-ampo. Ginoo, pamati ang amon mga pag-ampo. Kabay pa, nga madamo ang magsabat sa pangagda ni Kristo, kari kamo kag tan-awan ninyo, kag mag-alagad para sa ginharian sang langit. Subong mga pari, relihiyoso, kag mga relihiyosa, kag aktibo nga mga laiko, mga muyo, kita. Ginoo, pamati ang amon mga pag-ampo. Kabay pa, nga ang pulong sang Dios maghatag sa amon sing kusog kag paglaom, sa tion sang pagtilaw kag trahedya nga dala sang linog, baha, sunog kag mga kalalatan. Kabay pa nga patindugon namon liwat ang amon kabuhi kag paglaom, mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon mga pag-ampo. Kabay pa nga ang katarungan maghari sa amon pungsod, paagi sa pagdula sang korupsyon, sa pamunuan kag sa katilingban, sa pagtahod sang dignidad sang tanan, kag sa paghatag sa tanan sang nagakaigo nga kinahanglanon agud makapangabuhi nga may dungo. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon mga pag-ampo. Kabay nga mag-aman kami para sa hobileo sa madason nga tuig, paagi sa pangamuyo kag sinudal nga pagpanglakaton subong katilingban ni Kristo. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon mga pag-ampo. Kabay pa nga ipaiway sang Ginoo sa katalagman ang mga nagapanglakaton kag ang mga nagaalagad sang kasuguan nga nagabantay para sa kalinong sang palibot. Kabay pa nga ayuhon niya ang mga nagamasakit kag dalhon sa langit ang mga nagtaliwanag. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon mga pag-ampo. Kag sa hipos, yupod man nato ng aton personal nga intensyon. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon mga pag-ampo. O Dios pamati ang amon pagampo kag tuloy kami nga magdagop sa imo sa gihapon, tipigi kami paagi sa pulong sang kabuhi. Napangayo naman ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amon
pangamuyo kamo mga utod, agod nga ang akon kag ang inyo sakripisyo, mahamutan sang Dios Amay nga makagagahom sang tanan. Matununta sa Ginoong sakripisyo sa imong mga kamot, sa kadayawan kay mayan sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kay sa bugos niya nga simbahan. O Ginoo Santos nga may kabay nga magpakigbahin kami sa singtako sa siningbalaan nga sakripisyo, kag sa tagsa namon kapag celebrar sindi matuman liwat ang pagtubo sa amon. Inapangayo naon ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Ibayo ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gid. Takos ka nga igid igo ang papuslanon sa amon kaluwasan nga sa gihapon, kag sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo o Ginoo Santos nga may kamhanan kag walay katapusan nga Dios. Ginakilala namon ang imo makatilingalan nga gahom sa imo mahigugmaon nga plano sang kaluwasan. Imo kami ginbuligan paagi sa imo gahom subong Dios. Pero buot ka naman nga gikan sa amon kalaglagan maluwas kami sa isa ka tawo subong sa amon si Hesukristo nga amon Ginoo. Paagi sa iya ang imo pagkahalangdon ginasimba sa mga angheles nga nagahinugyaw sing walay untad sa imo atubangan. Itugot nga ibuylog namon ang amon tingog sa ila sa pagdayo sa imo sing mapainupuson nga nagasiling. Santos sigaw nga todo Ginoo tuburan sa tanan pagkasantos gani padalang imo espiritu sa pagpasantos sining mga dulot agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kay dugo sa among Ginoong Kristo. So wala pa siya kitugyan sa kamatayan nga gimbaton sige namubuton iya ginkuha kay pamiyak-piyak at tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kay panagtag sa imong gituton-an nga nagasiling magkuha kamo tanan kag magkaon sini kay nimong akon lawas kay kitugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon niya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat kay ipalibot sa imong gituton-an nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag maginom sa sining kalis kay nimong kalis sa akon dugo ang dugo sang bago kagulay katapusan nga kasugtanan nga igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Imo aninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Gandi amay amon ginahalad sa imo tinapay sang kabuhi kay ining kalis sang kaluwasan sa pagsaulog namo sa andumanan sa pagkamatay kapag kabanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay mo kami ginkabi kay mga tapos sa pagkatubang at sa paglagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiloy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo dumdumang imo simbahan alapdag sa bungo sa kalibutan tipita sa pagigugma pod sa amon sa tupapa nga si Francisco sa amon obispo nga si Jose Romeo kag sa tanan nakaparian.
Doon mga sakop sa among katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Doon man ang tanan nagkalamatay sa imo pagkaabian batuna sila sa pagtan-aw sa imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami, nga diri karon nagkatambong agud nga maambit namon ang kabuhing nga wala sing katapusan. Magdayo kag maghimaya kami sa imo upod kay Santa Maria Birhen, Eloisang Dios, upod kay San Jose nga Abana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan ng mga santos nga nagpahamuot sa imo pagi sa imo anak ka Kristo. Pagi sa iya, upod sa iya, kadira sa iya, ginahatag sa imo Dios amay nga makagahom sa kaisahan sang Espiritu Santo ang tanan dugog kag himaya. Sa tanan ng mga tuig, sang mga katuigan, tungod kay sugo sa aton manluluwas, mga muyo kita sa pangamuyo nga gintudlo niya sa aton.